Duwa ka mga pulis pilason sa nagluntad nga ambush encounter sa tunga sa ginapatian katapos sa New People's Army sa San Remeo Antique. Si Zen Kilantang nakatutok. Dugoon Sanday Police Corporal Jomer Yamuyan kag Patrolman Danmer de la Cruz sang 1st Antique Provincial Mobile Force Company. Ini matapos nga sila ang ginambush sa mga ginapatihan miyembro sang rebelde nga grupo sa Sitio Gahit, Barangay Aningalan, San Remigio Antique kahapon sang Udto. Ang duha ang upod nga nagresponde matapos makabaton sang impormasyon nga may nagpang-vandal sa lugar kag ginpaarakan luthang ang patrol car nga ila ginasakyan. Tamtang nagakandak sila sa ilang patrol operation dito sa nasambit nga lugar, no. So na-encounter nila ining more or less 16 tanan kakatapo sang communist terrorist group nga ginapangunahan sang a certain Harold Mariano o Consika Rod. Kag ang ining nga encounter nagdugay more or less 10 minutes. Gilayon man nga gindala sa ospital ang duha ka pulis kag yara na sa estable nga kondisyon. Makitaan ang dalan kag greenhouse project sa lugar nga may mga sulat kag mga karton nga ginbilin sang ginapatihan miyembro sang rebelde. Nahibaloan nga ika-54 nang anibersaryo sang Communist Party of the Philippines sa maabot nga Disyembre 26. Gani mas ginpasangkad pa sang PNP kag Philippine Army ang ila pagpatrolya sa probinsya agud mapabilin ang kalinong. Yung mga staff po natin, patrol base na mga nasa area within the San Remeo is na-alert namin, pinakatakan namin ng mga security patrol no, sa kanilang mga respective areas. And then, ito nga, in coordination with the Antique Provincial Police Office, for sa mga joint operations na gagawin namin. Dugang pa sang Philippine Army, masami nga may ginapaon ang mga NPA sa lugar, pareho sang vandalismo, agud gilayon nga magresponde ang uniformed personnel. Panugyan naman sang PRO6 sa kapulisan nga na-deploy sa nabukid nga bahin nga hindi mangin kampante sa tion sang patrol operations kag mangin alerto sa tanan nga oras agud malikawan nga maisahan sa mga rebelde nga grupo. Temporaryo naman nga ginpasira ang mga tourist spots sa lugar kag ginkanselar ang klase sa 8 ka mga eskwelahan sa San Remigio agud masiguro nga hilway sa peligro ang mga turista kag mga kabataan. Upod Kirmal Parkia, Zen Kilantang, One Western Visayas.